Sa Bonifacio Park sa Bacolod, lapsa ginbayaan lang sa mga ginikanan sa lying-in clinic sang City Health Office. May report si Romeo Subaldo. Saksi ang rebulto ni Ka Andres Bonifacio sa pagbunag sang lapsag sang isa ka iloy sang kagabi sa may Bonifacio Park sa kilid sang Andres Bonifacio Elementary School 1 sa Barangay 4 sa Bacolod City. Si Kagawad Romel Binyas nga nagatrabaho bilang isa ka virtual assistant aging katuan sa mga pumuluyo mga alas 11 kagabi kagin pahibalo nga may babae nga nagbunag sang lapsag mismo sa park. Naglisensya siya sa iya nga bus, kag bitbit ang lampin, kag nabilin nga mga diapers ang iya anak, ginrespondihan niya ang insidente. May laki dasig man sin ko kuang ko akon early lunch ko kay sin ko may bululigan. Gaduty ka kung gabi? Oo, gabi ko. Gabi Oo. Adto kami to dayon. Pag kami di wala pa ko na Ang nagbasak. kabalo sa imo, may kinanan bulig. Oo nga may Ano nga bulig? bululigan. Kaya nagbata ko na. Kabalo ka na Oo. nga nagbata. Oo, pero ang sitwasyon wala pa ako kabalo. Siyempre laga ka kadto kami to anay. Oo. Pagkita ko doon na siya ko Nakagawa na ang bata? Nakagawa na. Pag-abot mo? Oo, may, Tapos? may picture ko gani ka gano. Ning ara niya ang umbilical cord ara ning tapos ang nanay duguan tapos ang sa may ano nila nga daw mga bleacher da sa Bonifacio. Ning may mga dugo. Naabta niya sa park ang dugoon nga iloy, kagyara man siya siningatupad ang iya kahagugma. Samtang nagahilibion ang lapsag. Mo? Aray mo sa waya? Sino ni ngalan sa bata ni? Si ano mga labi. Okay, sige. Naalarma ang mga residente kay ang iloy nagapangita sang gunting nga magamit sa pag-utod sang pusod sang bata gani nangayo sila sang bulig kay Kagawad. Gani gintawgan sang ambulansya para makuha ang mag-iloy nga hindi pa kuntani ang magupod. Gani si Kagawad Binyas napilitan nga magduhol sang unod sang iyang bulsa sa magkahagugma para may magamit nga kwarta. Wala sa iyambal to daan sa hindi na sa tani magupod ng nanay, yung iya lang ang tatay lang tani plakton niya. Iyambal sa kiyanglan ka palimpyuan. Ang tatay lang palakto niya. Kahit hindi basta daw hindi ko ka chindi sila kahit siya yabi okay na sa mo. Siyempre limpyuan para sa Siya ba niya. na niya palakto niya sa ospital? Ang pop doon niya tani. Sa baby? Oo, sa baby bilang. Hindi siya Sa magupod? ospital, hindi sa tani magupod. Ang problema, kay matapos mag-upod sa lying-in clinic, ginbayaan lang sang iloy kag sang amay ang lapsag didto. Sunod sa DSSD, kilala nila ang magkahagugma kay masami ini sila nga ginapang saway kay ginhimo nila nga balay ang park. Kaina sang aga, gintawagan sila sang CHO kay nadula na ang iloy kag amay. Subong ma'am, gina-contact pa namon ang possible nga family ni ni mother kay basi makita man ga naton nga able man to take care plus ang baby. Pero kung hindi, ikuha man namon ng custody sa sa bata. Temporarily, diin ang baby mo. Temporarily ma'am, ara pa siya subong sa lying-in. Para, binatatap. Oo, siya subong anay. Stable naman siya. Stable man ang Ginapatihan nga may diferensya sa paminsaron ng iloy. Gani istoryahon nila ang pamilya sang iloy nga ginasiling taga barangay Mansilingan. Kung ang pamilya sang iloy wala man sang kapasidad nga tatapon ang bata, ang DSSD na ang maga-custody sa iya. Kaina sunod sa mga vendors sa park, liwat nga nakita ang magkahagugma nga nagapamasura. Parehas lang sa ginahimo nila sa kada adlaw. Sunod pa sa saksi, daw wala lang sa may natabo kay ang iloy, nagasige lang biyong sa dalanon matapos magbata sang kagabi langgit. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.